Nabatian ang tingog ni Frank Carbon, ang operator sang Wisam Express. Nagapati si PDEA Region 6 Director Alex Tablate nga wala sang idulot nga epekto sa programa kag kampanya sang ila taltapan ang natabo nga pagkambyo sa liderato sang ila mataas nga opisyal sa nasyonal. Suno kay Tablate, gikan man sa sulod sang ila organisasyon si Director Wilkins Villanueva nga mo ang nagbulos kay ANE PDEA Chief Aaron Aquino nga sa karon gina-assign bilang Board of Directors sa Clark International Airport Corporation. Dugang pa ni Tablate, liderato lamang ang nagbago sa ila organisasyon apang hindi ini makapabago sa ila commitment kag kampanya batok sa illegal nga droga. Question man ni Villanueva kung ini ang magpatuman sang reshuffling sa mga opisyalis sa PDEA sa palabuton bangod ini ang isa ka normal nga proseso sang ila organisasyon. Sa dugang nga balita lokal, naka-recover na sa COVID-19 si Patient 8 sang Negros Occidental. Ini ang base sa DOH Western Visayas Center for Health Development Bulletin No. 62 nga ginpagwa subong nga hapon Mayo 27. Si Patient 8 ang 35 anyos nga lalaki nga residente sang Barangay Poblasyon Banwa sang Valladolid. Si Patient 8 ang isa ka repatriated OFW nga may travel history sa Miami kag nag-abot sa Metro Manila sang Marso 22. Siya ang naka-quarantined facility sa may syudad sa Bacolod. Samtang ginanunsyo man sang DOH nga naka-recover man ang 23 anyos nga lalaki nga residente sang Banate, Iloilo. Sa kabugusan, ang Western Visayas ang may 21 ka mga aktibo nga COVID-19 cases. 78 na ang naka-recover kag pulo naman ang napatay. Nagaupod si Bacolod Mayor Evilio Leonardia sa pagpamatok sa pagbukas ng klase sa Agosto 24. Sa isa ka video message, ginpahayag ni Leonardia ang presidente man sang League of Cities of the Philippines o LCP nagalaom ini nga i-consider o kung i-reconsider sang otoridad ang pagbukas ng klase. Suno sa alkalde, si Vice Mayor Elcid Familiaran kag ang sangguniang panlungsod ang nagaupod man sa iya sa pagpamatok sa pagbukas ng klase. Dugang pa sang alkalde, mayoriya man sa mga alkalde nga miyembro sang LCP ang nagapamatok sa pagbukas ng klase base sa survey nga ginpatigayon. Suno sa alkalde, dapat unahon ay kaayong lawas sa mga estudyante kag iya man gina-question kung paano mapatuman ang social distancing sa mga kabataan sa sulod sang eskwelahan. Una nga nagpasar ang SB sang unanimous resolution nga nagapangabay sa Department of Education o DepEd nga ipaiway ang pagbukas ng klase sa Agosto 24 bangod sa pandem sang COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 13 Action Radio Philippine Standard Time. Ang detalye sa mga balita lokal, ginadulong sa inyo sang DTX 500 para sa complete nga management sa inyong liver detox. Magidom sang DTX 500. Ang DTX 500 ang may detoxifying compounds nga nagatino sang atong dugo kagatay. Ini man ang mayara sang active ingredients sa phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy kag fit. Mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyong nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. CL-Pito-Pito sa mga makabulig sa mga may ara dirablasang nga problema, stomach disorders. Kag para naman makabulig tungod nga ang aton subong kinahanglanon is dapat pawaskugon ang immune system. Ang CL-Pito-Pito may ara inisang vitamin C nga makabuligid agud nga i-boost ang aton iya nga immune system. Paano may baluan kung peke dirang CL-Pito-Pito nga imo na bakal ang isuludlan 500 ml nga mineral water. Ang original naman 375 ml plastic kag green sina ang taklob. Para makasiguro mas maayo nga magkadto sa pinaka mga malapit nga butika o konparmasya sa inyong nga lugar. Dahil laking CL-Pito-Pito, laging panalo. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time alas 6 sa 15. Detalye sang mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Mapugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa bisan anong nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa Desi Otso Action Radio Philippine Standard Time kagaron sa litali na sang balita nasyonal. Nagpaandam ang mga researchers gikan sa University of Santo Tomas nga magasaka ang numero sang COVID-19 cases sa death toll kung magsaylong Metro Manila sa General Community Quarantine kon GCQ sa Hunyo 1. Ginsight ni Associate Professor Bernard Egwolf kag Dominican biologist Father Nicanor Astro Shacoma ang epidemiological model nga ila ginhimo nga nagapredict sa future behavior sang virus sa National Capital Region. Sunod sa mga researchers, ang temprano nga pagpatuman sang ECQ sa Metro Manila ang nakasalbar sang ninibo ka mga kabuhi. Ini matapos sa ginkomparar ang gap sa mga napatay nga na-record sa tunga sang Metro Manila nga may 621 kag New York City nga may 16,232 deaths as of May 21 na. Ang Metro Manila ang una nga nagpatuman sang lockdown mas temprano sa isa ka semana kung ikumparar sa New York City. Sunod pa sa mga researchers, ang ECQ ang nag-struggle sa karon nga mapauntat ang COVID-19 pandemic. Ang mga researchers naman gikan sa UP ang nagapangabay man sa gobyerno nga ipabilin ang Metro Manila sa Modified Enhanced Community Quarantine sang magsaylo sa GCQ. Ginpahayag sa Department of Health nga pareho sa paggandak sa COVID-19 testing ang Pilipinas iprioridad ang vulnerable sector para sa vaccination batok sa disease sa tiyon nga ang vaccine maging available na sa pungsod. Sa virtual media forum, ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere sa kada magpili sang priority ang gobyerno ang mga vulnerable ang masami ginauna. Sa piyak nga bahin, ginklaro ni Vergere nga wala nagakahulugan nga ang wala nadala sa vulnerable sector hindi na mahatagan sang bakuna.
Una diri nag-apelar sa Presidente Rodrigo Duterte sa publiko nga halungan na kaayong lawas tubtub nga may yara na sang anti-COVID-19 vaccine nga mahimo mapagwa sa Enero tuig 2021. Samtang sa iban nga balita national, ginpahayag sang bago nga PDEA Director General Wilkins Villanueva nga mangin professional kag massive ang operasyon kontra droga sa idalom sang iya liderato. Lakip na diring pag-neutralize sa mga drug syndicates. Ginpathag ni Villanueva ang massive nga kampanya ang magatutok sa source ng illegal nga droga sa kada rehiyon. Upod man ang Philippine National Police. Sulod kay Villanueva, nagapabilin ini nga transparent sa iyang trabaho. Kag wala ini sang bad record samtang nagpangalagad siya bilang pamuno sa sang PDEA Northern Mindanao kag National Capital Region. Si Villanueva ang mag-report bilang bago nga PDEA Chief sa Hunyo 1 kag natalala man nga magsapol kay PNP Chief Police General Archie Gamboa para talakayon ng anti-drug campaign. Lakip na ang listahan sa mga suspected drug personalities sa Pilipinas. Nagakinahanglan sang Pilipinas nga mag-hire sa 95,000 ka mga contact tracers sa panahon sa COVID-19 pandemic. Sunod kay Health Secretary Maria Rosario Vergere, ang ideal numbers ng contact tracers amo nga isa sa kada 800 katawo. Dugang pa ni Vergere, ang standard nga kinahanglan na sang gobyerno ang yara sa 126,000 pero mayara na subong sang 38,000 ka mga contact tracers halin sa local government units. Sa palayag pa ni Vergere, nga ginakinahanglan ang bulig sa 95,000 para sa madasig nga contact tracing. Ang minimum qualifications para sa mga contact tracers ang ginadiskasyonan pa sa ahensya kag ang sweldo ibase sa ginasaad sa Civil Service Law. Una sa balita, una sa aksyon. Sa ato mga ka-aksyon, ginapangita mo bala epektibo nga supplement para sa hypertension, diabetes, mahigko nga dugo, nga dulot iya sang nagkalain-lain man nga masakit, ari ang solusyon. Santon Plus Gold, mas ginpanami kag mas ginpaektibo o kung ginpa-epektibo, bangod mayara ini sang extracted nga mangosteen, balunggay, amarguso, garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold, mabakal sa mga butika sa tag 14.50 pesos lamang. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 23 Action Radio Philippine Standard Time. Detalye sa balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos, gid lamang sini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong yung kag negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo, patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan, padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sa bisan anong ang kalintangan, responsable na pagbalita, pagkain na ipalaknan, malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag Sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 27 Action Radio Philippine Standard Time. Kag sa detalye na sa aton balita international, ginkaka sa serbisyo ang 4 ka police officers agod sa kamatayon sang black man nga nakitaan sa video nga ginalagas ang paginhawa samtang ginaluhudan sang pulis ang iya nga liog. Pila ka oras matapos ginanunsyo ang dismissal, linibo ka mga naga-protesta ang nagpuno sa lugar nga natabuan sang insidente agod nga magpatigayon sang peaceful rally. Nagasuksok naman sang face mask ang mga naga-protesta batok sa paglaptas sang coronavirus. Apang ang silent protest ay nagresulta sa riot matapos ginhabuyan sang pulis gamit ang tear gas kag non-lethal beanbag ang mga nagaprotesta kag ang ilan lamang nga ginbalos amo ang water bottles kag iwan pa nga mga projectiles. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports, sa balita, nagpagawa ang FIBA sang kaugalingon nila nga guidelines sa angon sa pagbalik sang sport nga basketball pagkatapos ang COVID-19 pandemic. Ang guidelines ang in-develop ni Dr. Pierre Harcourt, chairman sang FIBA Medical Commission. Si Dr. Harcourt ang nagkonsulta man sa FIBA COVID-19 Medical Advisory Group kag FIBA Medical and Players Commissioners o ANTES ginpagawa ang guidelines. Kalabanan sa mga basketball league sa bugos nga kalibutan ang nauntata sang mid-March bagod sa COVID-19. Sunog kay FIBA Secretary General Andrea Zaglis, ang guidelines ang importante sa basketball community para sa pagbalik sang sport. Nagpasiguro may nga committed ang FIBA sa paghatag sang safe environment sa pagbalik sang basketball. Ang guidelines ang pwede nga ma-access sa website sang FIBA. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa aton balita entertainment, aminado si Colleen Garcia nga may kahadlok kag kabalaka siya nga nabatyagan samtang nagahilapit na ang pagwa sang first baby nila ni Philip Crawford. Sa bulan sang Setyembre natala na nga magwa ang first baby nanday Colleen, apang subong naghahanda na siya bilang first time mommy. Sudok kay Colleen, wala pa niya napensar kung ano ang matabo pagkatapos niya nga magbunag. Wala pa man napensara ni Colleen ang pagbalik sa showbiz, bangod focus sila subong ni Billy sa ilang nga upcoming baby kag ay labi pa subong ngayara pa ang pandam sang COVID-19 sa pungsod. Una sa balita, una sa aksyon.
Lasay si Media Action Radio Philippines, Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw, Merkules, Mayo 27 tuig 2020. Sa liwat kaming inyo mga tagbalita. Action and Defensor. Kag-Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.